para maghatag sa amon nga serbisyo sa community sa Barangay Asuncion kagiri sa eskwelahan sa Melvilla Elementary School. Hindi tani makahatag sa panlaom no, or hope sa kada isa sa amin. No? Amoy lang amon nga team subo katuig create hope in the world. Ako nagapasalamat gid sa Rotary Club Area TS. Nagapasalamat gid ako sa inyo sang napukan sa inyo serbisyo diri sa amon. Pati man ang mga kabataan diri sa Melvilla Elementary School. Kamdayo, taobang kamdayo, nato of you black